Ang dako nga isyo sa katapusan nga kapanahunan, sino bala ang atong ginatuga? Siya bala nga Dios nga nagtuga sang tanan o kon ang tinuga lamang nga ginahimo sang kalabanan nga Dios. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pag-review, pagtalakay, pagtuon sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini isa ka Ilonggo o kung hiligaynon nga version sa atong Sabbath School weekly nga pagtuon mga kautuan. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masonson nga host. Kag ini nga programa ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ari ang akong duwa ka mga bisita karon mga batan-on, mga kauturan, sa bagay gani sila mga estudyante palang sa aton nga School of Theology. Apang mga kauturan, kay balugid ko nga may ara gid sila nga ikahatag kag ikaamot sa aton nga pagtuon sa sini nga semana. Ang ako una pakilala sa inyo si Sir Wendell Anciano, originally halin sa San Francisco, Camotes Island sa probinsya sang Cebu. Ari diri siya mga kauturan. Siya graduating na, isa na lang ka bulan ang iya nabilin diri sa CPAC mga kauturan. Iya na pagabayaan kay matapos na siya sa iya nga 5 ka tuig nga pag-eskwela sa diri sa theology mga kauturan. Sir Wendell, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man do, kag mga adlaw sa aton nga mga kauturan, nalipay gid ko nga isa ko nga naimbitahan diri sa aton nga programa aron sa paghatag sang mga insights sa aton nga leksyon subong nga semana. Amen. Thank you gid Sir Wendell. Ikadua mga kauturan, originally halin sa Kalinog, Iloilo. Ari siya diri mautod tungod kay nakakuha man siya pagka-theology. Mayara pa siya isa ka tuig nga nabilin apang mga kauturan si Sir Matt Legria damo sang nahibalan mga kauturan kay madalom ang iya nga pagpanghuna-huna may tungod sang aton nga doktrina kag sa iya nga pagtuon sa Biblia. Mga kauturan si Sir Matt Legria. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Doc, and mayong adlaw Sir Wendell. Hello. Mayong adlaw sa aton nga mga kauturan nga nagasubaybay sa aton via online kag dalayawon ang Dios nga sa gihapon iya kita nga gin-sustain kag ginhatagan sang kay gayunan nga makatuon liwat sang iya nga mensahe agud to nga ma-inspire kita kag ma-remind kita no nga kun ano ang aton obrahon nga makahimaya kita sa iya. Amen. Amen. Kanami sa imo gingamit nga word, Sir Matt, himaya. Ang makalipay, makahimaya sa aton manunuga. Ari na kita sa leksyon 7 para sa Mayo 6 tubtob Mayo 13. Ang tigulo sa aton nga leksyon sa English, Worshiping the Creator. Ang pagsimba sa manunuga. Sa hindi pa mga kauturan, si Sir Wendell magbasa sa aton sa saran nga teksto, ako na pangabayon kamo sa pagduko sa inyong mga ulo. Salamat gid Ginoo nga ikaw upod namon sa siningation. Salamat sang imo pagkamanunuga. Salamat Ginoo nga ikaw ginakilala namon nga takos pagasimbahon kag ihatag ang bugos himaya kag ang pagyaob sa imo. Salamat nga ikaw ariman tupad namon nga magapakabalaan kag magapakamayo sini nga programa. Amen. Kabay pa ang pinaka-the best magagwa sa amon nga tatlo pinaagi sa pagbulig, pagdihon sang balang nga espiritu sa ngalan ni Jesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Yes, Sir Wendell ang aton sa nga teksto. Yes. Aton sa ng mga nga teksto mga utod aton makita sa Bugna or Revelation Kapitulo 4 versikulo 11. Nagsiling ang Biblia,
Takos ka Ginoo kag Dios namon sa pagbaton sang himaya kag dungog kag gahom. Kay ikaw ang nagtuga sang tanan nga butang kag bangod sang imo kabubuton naginamo kag gintuga sila. Amen. Thank you, Gid, Sir Windel. Yeah, Sir Martin, Sir Windel, worshiping the Creator. Yes. Ang atong naleksyon nagpasiog na nga may mga butang kita nga masunson daw ginabali wala lang naton. For example, ang atong ginikanan kung isa daw wala lang naton ginasapak. Yeah, padamo sang ginikanan nagkalamatay lang nga daw wala ginasapak sang ila nga mga kabataan. Amo man ang ginikanan kung isa wala gasapak. Taken for granted na di ang question may ara bala may mga butang man siya nga aton man ginabali wala lang pareho sang hangin. Maabot ng panahon nga ang hangin baklunta. Pero as of now, daw bali wala lang sa aton. Na nagalid ano ini sa aton sa question nga kung isa ginabali wala lang sang tao ang Dios, ang existence ng Dios. In which ang Ginoo hindi ginalipay. Yes, Sir Matt, any idea about sa aton introduction? Okay, Pastor, no. Amo gid ni siya ang matuoran nga ginabaliwala naton hambal mo gani kag gina Pastor ang hangin. Pero wala naton na realize nga kun wala ang hangin hindi gid kita ya mabuhi. Then aton pamangkuton ang aton kaugalingon bala no, diin naghalin ang hangin. Sino ang naghatag sa hangin? No? Then mabalik kita sa aton nga Creator. Nga kun wala siya, wala sang hangin, wala sang tubig kita nga inumon, wala kita sang pagkaon. That is why nga ang aton nga memory text subong nag-remind sa aton nga kinanglan aton simbahon siya, no, dayawon aton siya Ginoo kag ang manami bala diri Pastor nga ginhambal sa aton teksto no, you are worthy, no, takos ka Ginoo, no, takos siya meaning may weight siya o kun may value siya nga magbaton sa sining tatlo ka mga butang nga ginhambal sa mga elders diri, takos ka magbaton sang himaya, sang honor kag sang gahom. Yes, Sir Windel, you have Yes, kanami sa punto ni Sir Matt, no, nga ang Ginoo gid takos gid siya, meaning dako bililhon. Kay nga aman, sa tanan nga butang, siya man nag-create sa aton. Wa gid kita sa nga mapasumangil, bagod nga ang Dios gid na nag-create sa aton. Pero nakita ko sa traductory, Pastor, nga ang isagid nga kalabanan nga rason, isa man nga mga rason, nga ang tao hindi makakilala sa Dios, bagod nga gina-entertain nila ang tudlo sang kalibutan lakip na sa mga filosofiya. Kagdamo subong gimo pang brainwash ang mga pamatanon lakip na kung ang panimalay Pastor wala sang Dios noon nga pagtudlo sa panimalay. Amen. And that's correct. Yes. Mga kauturan, Yose, nakita nyo kanami sa aton. I am excited now with this guest na akon mga bisita karon mga kauturan nga we can have the best sa aton nga pagtun. Ari na kita sa Sunday. Ang Sunday a companion in tribulation. Ang aton upod sa panahon sang kapipitan. Sir Windel and Sir Matt, ang duwa ka mga libro nga ako ni Balan nga nagresulta nga bunga sang kapipitan. Ang libro sang Daniel nahimo na sulat ini samtang si Daniel ato sa captivity sa Babylonia kag sa Medo Persia. Ang si Juan Revelador nasulat siya ang bugna o kunang libro sang Revelation. Ato siya na priso, na exile sa Patmos. So ang aton nga punto mga autoran, ang leksyon karon naton nga there are times in which ining kapipitan nagahatag sang manami nga bunga. Ang COVID-19 nagahatag sang maayo nga bunga. Yes sir, Matt, imo nga idea. Okay kanami Pastor no nga ginapahanumdum kita sang aton nga lesson nga kompanyo naton niya ang Ginoo hindi lang sa kalipay kundi nga ilabi na gid sa tiod ka kita naga problema no ginhambal sa aton sang Biblia nga tanan kita nga tawo magaagi gid sa tribulation no kay ang hinahatag sang kalibutan sa aton problema kasubo lain sang buot tapos ginhambal man sa isa ka libro sa Matthew chapter 13 nga ginpanumdum la sa may liso nga ginsabog nga kun ang isa ka tawo pastor wala nagpanggamot wala siya na found ang iyang faith bala hindi iya foundation niya ang Biblia kung mag-abot gani ang tribulation sa kabuhi niya nagakapatay siya. Oo. Pero kung ikaw ya gani nga upod mo ang Ginoo nga ang foundation sang imo pagtuo amo gid lang siya ang aton nga manunugang ini parehas kay Juan nga sang ara siya sa isla sang Patmos
wala sa sang Ginoo ginpabayaan niya. Yeah, oo. Kag amo man ini si Job, gusto ko nga ikot si Job balang Yep. nga sa tunga sang mga sang tribulations nga nag-abot sa iya, ang silingan ni Job sa kapitulo 3 versikulo 15 ya, bisan mapatay man ako ya, siling ni Job ya, sa gihapon magalaom ako sa iya. Amen. Kag ang gusto ya mensahe sini sa aton pastor Sir Wendell, nga every time nga mag-abot sa aton ang mga kapipitaan ngayon na hindi naton pagdulaon ang aton paglaom sa Ginoo. Amen. Kay si Juan gani ginupdan sang Ginoo siya dito sa isla sang Patmos kag si Juan napatay siya amang datwag isa lang siya napatay natural death no Natural tungod kaupod niya ang Ginoo. Kag gusto ko nga ikot ang ginambal sang Ginoo sa iya Juan isulat ining mga butang. Amen. No to kun kita mag-agi sa tribulations kag upod naton ang Ginoo sigurado gid nga aton ini malampuwasan and ako pastor living testimony ako sina ginugdan ako sang Ginoo sa Yes. aton experience sa kabuhi ko. Yeah. Dahil nagahambal ang Ginoo nga after nga malampuwasan mo ini mga tribulations isulat ini meaning i-testify mo Yeah. isugid mo kung Isugid daw mo. kaano kaayo ang aton nga Ginoo. Amen. Mga kauturan, kung kamula na kay balo sa experience niya, sang inagyan si Nini Sermat, siguro mayanghag mo kamo, maano mo kamo, you will be at mga kauturan nga ang mugali na ang yanagyan. But we don't have much time sa pagsugid sa mga kauturan. Yes, Sir Wendell. Yes, so kanami sa gihatag nga punto ni Sir ni Sir Matt, no. And directly kini yang Sunday subong ako nakita diri nga punto pastor nga inigali nga mensahe ara na nasulat na hambali mo sir ba may nasulat na kag naaray na ni sa aton subong nga tinion ang ato na lang is pag-claim sang promisa sang Ginoo nga likod o luyo sa mga pagtilaw nga yari subong sa aton nga nag-alagad kita may ara nga encouragement ang Ginoo kagambal pa sa atong leksyon end time message of encouragement as we get ready to face the trials of the final days. Yes. Yes. Mga kauturan, hindi ginmalipod. Gintudluan kita, ginambala na kita. Amo na ganing nga may libro kita sang Bugna, may libro kita sang Daniel. Ini nga mga libro, mga kauturan, ginhatag gini sang Ginoo. Ginpasulat ni sa kay Daniel, ginpasulat ni sa kay Juan Revelador, mga kauturan. Kay ginatagaan kita sang instruction na nga sa maabot ang katapusan, hindi pa mag-abot ang Ginoo sa adlaw sang katapusan, dako ang aton nga mga kapipitan nga ma-experience yan. Yes. Because ining kalibutan hindi ni friendly sa aton mga kulturan. Ining kalibutan hindi gini naton ni siya de bagay nga diri kita magpuyo sa walay katapusan. Kay ini nga kalibutan unfair ni mga kulturan. Te madugang pagina nga pagpiot sang kalibusang mga katawan sang Ginoo so maabot gid ang panahon nga maagyan nato ng kapipitan. Pero ang atong leksyon nagahambal nga don't worry, ara ang Ginoo sa Amen. aton. Praise the Okay? Hindi kita magbiya, hindi kita maghimulag sa iya. The more nga we will stick to Him, the more nga magpadayon kita sa paglagad sa iya kung mag-abot na ining adlaw sang pangigabot sa aton. Kag ang isyo, worship. Sino aton simbahon? Ang manunuga o ang iban nga mga tinuga lamang. Yes, Sir Matt, do you have some more? Okay, pastor no nga atod gid tandaan permi nga sa tion nga kita nagakasubo, nagakasakit no. Hindi naton pagpahamulag pirmi ang aton nga focus sa Ginoo. Amen. No kay every time nga madula or ma-unfix ang aton nga focus sa iya, nagakapatay man kita spiritually. Te kung patay ang aton espirituhanon nga kabuhi pastor, patay gid tanan-tanan sa aton. Kaya tawag kita nga living dead bala nga buhi ka pero patay ka. Yes. Gani nga kung ano man kadalom, ano man kabugat ang imo nga ginaatubang subong, tandaan naton nga ang Ginoo kaupod nimo. Iya ina Yes. promisa. Praise the Yes, salamat. Kag isa pagin mga kauturan, isa pagin. Nga, ang aton pagatubang sa adlaw sa mga kapitan, hindi na iya nga sila nga dito na lang kita iya magmatutom no. Ang imo ginambal kay na Sir Matt, nga kinanglan makapanggamot kita dira sa pag-alagad sa Ginoo. It is not 11th hour nga magsimba na kaya amo na. No, kinahanglan nga you have the foundation already. Sir Wendell, sa aton nga Monday, worship the Creator, ang pamangkot. Sinon ni siya, kag nga ang isimbahon ta siya. Yes. So kanami sa pamangkot pastor no, kag ako nakita makuturan kinagihambal sa Mandinga, worship the Creator kay bagod nga damo sang mga nag-abot subong nga deception
So lahi nga mga tinion nga amo ang makapamulag sa aton nga hindi naton masimba ang tudtuon nga Dios. Ini siya nga worship the Creator, ang Revelation 14:7. Kung may ara ka mo Biblia mga utod po yun na basahon, nga ini siya naghatag sa aton sa nga tudtuon nga ehemplo or example sa pag-worship sa aton nga Ginoo. Kay ini siya amo ang unang mensahe sa unang anghel nga dapat naton simbahon ang Dios nga nagtuga sa langit kag sa tubig ug sa tanang nga yara diri sa kalibutan. Kay amo ina ang dapat nga tudtuon nga Dios nga aton i-worship, hindi ang Dios nga ara sa kalibutan. Yes. Okay. Ang rason nga ang simbahon ta siya kay siya ang manunug. Yes. Yes, sir. Okay, Pastor. Ang issue ya in the last days. No? Subong ang issue ya worship, Yes. ang pagsimba. Pero bisan sino nga Kristiyano ang imo nga pamangkuton tanan sila pastor ga simba man. Ang pamangkot diri sino ang imo nga ginasimba. Yes. And that's No, kay ako yan nagasimba man ko, siya nagasimba, pero nga alain-lain kita sang adlaw sang pagsimba. No? Like for example sa tsimpo o kung sa narrative nga natabo kay Abel kag kay Cain. Parehas man sila pastor nga nag-ubra sa Naghalad. altar, naghalad, nagsimba. Apang ang isa wala ginbaton kay Isa ra nga ginbaton. kay ginsimba niya ang iya Dios sa gusto niya, hindi sa gusto sang Dios. Yes. Di ginapanumdum kita sang Ginoo nga simbahon naton siya sa pamaagi nga gusto niya, hindi sa aton gusto. Yes. Kag ina ma-manifest ina pastor kung kita nagasimba sa adlaw nga inog pahuway. Yes. Kay ang mga dinalan lang nga worship the Creator who made the heavens, the earth, the sun and everything that is in them, makita naton ini sa Sabat kag sa creation Yes. kag diri sa may mensahe sang una ang anghel sa Revelation chapter 14 verse 7. Yes, and that's correct. Mga kauturan, ako ni sila mga estudyante, si Sir Matt, si Sir Wendell, akon gini sila ginhambalan. Inablang word nga theology. Okay. Ang theo means God. God. Okay. And then logos, logi is study or word. Mga kauturan, hindi ang pagtuon sa Ginoo, hindi tungod nga ano ang aton nahibalan sa Ginoo. Hindi amo na mga kauturan. Hindi kung ano ang nakita ata sa Biblia, pinagi sa aton nga pag-interpretar amo na ang theology. No? Ang theology, kung ano ang buot silingon sang Ginoo. Okay. Kung ano ang mensahe sang Ginoo. And that's theology. So, hindi yan nga aton niya, dason magkita lang kita sang teksto nga makasuportar sa aton Pilion ideya. ta lang. Pilion ta lang. Hindi, mga kauturan. Kung ano ang ginhambal sa Ginoo, amo na ang dapat natin sundon. So, why we worship God? Because He made the heaven and the earth. And He is the Creator. He is worthy of our worship. Yeah. Sa aton, why gid kita dako nga panahon. Ang aton hambalan mga kauturan, nga siya takos nga simbahon, kay siya manunuga. Tag-iya siya sang bilog nga universo. Imagine, akon, hindi gid ko malipat sa akon nga pagtuon sa bugna sa Revelation chapter 1. Ginimbitar si Juan pakadto sa langit. Okay, Juan saka diri. Okay, sa isla sang Patmos, dito ginatag sa iya ang messages sang 7 churches. Pero after sina ginpakita sang Ginoo ang langit, dito ginimbitar si Juan. Okay, hindi ginman nga siya physical, siguro sa iyang espiritu ato sa langit. Kag ang una nga iya nakita pagbukas ang langit, ang una iya nakita ang trono, kag nagalingkod sa trono. Kag iya natulbangan, uy, ikaw man na ang ginlansang sa krus ang una sa kalibutan. Ikaw man na gali ang tagiya sa bilog nga universo. Wow, hindi ka pati si Juan. But God believe because nakita iya si Jesus gapong ko dito. Di kalayo sa Ginoo, but yet He is very close to us. Ano na punto? Grabe, pastor, no nga. Oo nga punto, no. Nami, Nagipakita. Nga malayo ang Ginoo, pero malapit Malapit siya. siya. Ang akon, pastor, nga idugang diri, no, nga ang closeness bala sang Ginoo sa aton, hindi lang nga sang kita nagpakasala, deserve kita or worthy kita nga mapatay tungod sa aton nga sala. Nagpalapit siya sa aton, ginbayaan niya anay ang iya trono dito sa langit, gin-embrace siya ang human nature, nagpalansang sa cross
cross kag nag-upod gyud sa aton pagpangabuhi. Pero wala lang dira naguntat ang closeness ang Ginoo sa aton kay nga aman kay after nga gin-redeem kita sang Ginoo sa cross ang iya nga closeness pinanam siya mismo ya ang nagapanghikot sa aton. Subong siya mismo ya ang nagahatag sa aton sang bag-o nga tagipusoon kag ang nagamold sa aton into his likeness. Amen. Yes, Sir Wendell. Yes. Ang imo ideya. Yes, kanami sa gipangambali ni Pastor, pero gusto ko lang dungagan nga even though subong nga mga tinion, ang Dios gid ara lapit gid sa aton kabagod nga waay siya nagpabaya sa iyang katawhan. Always siya mga utod naghatag sa aton sa madamo nga promisa kag mga testimonya nga yara gid record sa Biblia. Yes. Kag ang balaan ng gid nga kasulatan amo ang makatestify kaano gid kalapit gid ang Dios sa aton. Nakip na sa mga katawhan nga ano ba lang tawag sining tagipusoon bala? No. Nga nga broken nga mga tagipusoon amo lang gid ang Dios ang mga bulig sa aton. Yes. Mga kauturan, ang diferensya bala sa Kristyanismo nga reliyon kumpara sa iban nga mga nga reliyon. Nga ang sa iban nga reliyon niya, ang Diyos nila ya, wala pakialam. Nagalingkod lang to. Pala ka na. Di ikaw ya mo ang magpalapit. That's why, ang imo nga buhaton magpalapit ka, imo nga guntingon, sakiton mo, magsinggit ka, magsaot ka, to get the attention of God, of their gods. Pero iya ang Kristyanismo kanami. Kay ang Ginoo ya among gapalapit sa aton. Siya yung nagalaga sa Siya galagas sa aton. Kita ya mo gapalagas-lagas nga daw sa mga kinsin o kita nga in the end why na kita may mo mapalapit man kita sa iya. Yes. And that's it. Kaya isa pagkapunto nga ako nakita nga kanami bala sini nga Dios. Imagine bala kung nakilala mo ang isa kadako nga tao pananglitan, kilala mo si President Duterte, kilala mo si President Marcos, magpalapit ka to sa iya, singgan, oh, dasig di amigo, kilala ko ikaw, yes. Hindi ba lang lipay ka? Yes. Pero kung hindi ka kilala, ti daw ka sa akin. Ang kanami sa atong Diyos, nga bisyan siya ang tagiya sa bilog ng universo, yet He knows us personally. Amen. Yes. Sir Wendell, ano ni ang atong Wednesday? Gospel, judgment, and creation. Ano ni ang natabo dari? Yes. Sa akong paglantaw ni Pastor sa Wednesday, kinigambal nga gospel, judgment, and creation, may ara ini related nga buot silingon sa isang mensahe. Nga buot silingon, nga dapat aton tanawon ang mensahe sa first nga anghel. Tagaan nato ini sang dili nga amo ang mensahe nga dapat naton simbahon nga amo gid si Kristo. Kaya ang gospel mismo si Jesus Christ, Yes. siya mismo pagkamatay niya, pagluwas niya bagod sa gugmata, kag sa pag-ano sang dugo niya sa Kalbaryo sa krus, bagod ini sa iyang grasya kag tugod sa iyang kaluoy sa aton. Amo ini siya ang gospel. Ang ustisya naman ang Dios maghatag gid sang judgment sa aton sa tagtagsa nga mga binuhatan. For example, mag-choose ta subong kinsa aton simbahon, musimba ta sa tuod nga Dios or hindi. Kagalakip na diya sa beginning until the end, sa creation until subong ang Dios ara gid nagpalapit sa aton. Amen. And that's correct. Yes, Sir Matt, anong imong nga punto din nga nakita? Ang judgment ni Pastor Sir Wendell, no? Amo ni siya ang isa ka butang, isa ka pulong nga hindi naton gusto. Sometimes Subong. subong. Kung i-judge kita, Oo. kung i-judge ka, ano ay ang imong conclusion? Diin ka bala? Diri ka sa wala o diri ka sa Yes, tuo? Kay kung timbangon ang imo maayo, ako pastor kung timbangon ang akon maayo kag malain ko nga himo, namambal pa ko nga mas mabugat pa ang malain kong mga ginahimo. But Exactly. because of the gospel, no, because of the salvation ni Jesus Christ sa ginhatag sa aton, may ara kita ya paglaom sa ginatawag mag-abot ang judgment kay whether gusto naton kag sa hindi maabot gid ina ya, Yes. mga tubang kita ya sa judgment ya. No, meaning ang pagsimba naton sa aton creator nga ini result ini sang gospel sang iya nga ginhimo sa aton gani nga para nga ang judgment kay ni mangin sweet sa aton pamatian, no, mangin ano siya bala mangin amo ni siya ang butang ginalong naton kay kung ikaw ya tuod-tuod nga Kristiyano, kung ikaw ya nagbatong kay Ginoong Hesus sa imong nga kabuhi, ang judgment hindi mo ni pagpakadlokan mo. Amo ni siya ang ginadalian naton, Yes. no, para mabato na naton kung ano ang reward nga ginaman niya sa Kag mabindicate kita. Kag mapakilala sa iban nga wala kita ya sing sala. Okay? O kung ginpatawad ang aton nga sala. Because we had been accused. Ginakusar kita nga kamo gid ang salot, kamo ang resulta sa kamo ni nga butang. Exactly. Ti mabuti na nga panahon because
para mag-vindicate, magpakilala nga hindi kita amo na ang ginakusar sa mga katawan. Ang isa paging nga ako nakita diri. Hindi ni salikway ining tatlo, ang gospel, ang judgment, kagang creation. Okay, nga man, ang gospel amo si Jesus, si Sir Wendell. Okay, di kung wala kita manunuga, wala kita manluluwas, we are nothing. Yes. And then, hindi na to na masalikway. Importante gina, the best gina. And then, ang pagkukum, hindi na to na masali. Uy, hindi na pwede. Hindi na, kay maabot gina yan. Parang hindi mo gina yan malikayan. Hindi mo gina malikawan. Yes. Okay. So, and then, ang creation, amo na siya, ang issue gid sa katapusan. Sino ang gina-worship mo? Sino ang ginakilala mo? Ang Diyos pala nga manunuga. So, ini sila nga tatlo. Daw sa kalat bala, ang kalat nga tatlo na ang intertwine sa PC mo. O kung duwa lang hindi mo pag-on. Pero kung tatlo, amo ni sila. Mas pag-on ni sila. So amo ni sila. Mga kauturan, nga ang gospel si Kristo. Kaag si Kristo man ang magatabon sa aton sa panahon sa maghukom. Amen. Wala kita sa mahimo. Ang aton kalawasan ginhatag libre. Sa panahon sa maghukom, siya man ang magatabon kami sila. Amay, hindi ni mayo ni siya kay iya ko ginbaton. Buligi ni siya. Pinagos sa kundugo, luwasa siya. Siya ang aton mananabang. Yes. And then in the end, ang creation kung sino ang aton ginakilala nga aton nga baga simbahon kay amo gini ang last nga isyo sa katapusan nga panahon. Yes. Sir Matt, ikaw naman ako unahon. The Creator on the cross. Wow. Manunuya ka namin. Ang Diyos mo gumagit yan. Yes. Ang after kagin create niya kita, wala ya kita ginpabayaan gagdang panimuko to siya sa langit. Yes. Kundi nga ginapauladan niya kita sang mana adlaw-adlaw ya, ginasustain kita sang Ginoo. No adlaw-adlaw gid ara yang sustainance sa Ginoo, ang providence sang Ginoo, pero nag-abot sa tiyempo nga ang tawo nagpakasala. Kag deserve ang tawo ukon ang tawo kinahanglan nga mapatay kay ang kamatayon bayad sang sala. Pero siya mismo ya ang nagbayad sina sa cross. No, the most shameful death ang iya nga ginano. Grabe ang aguni bala nga ginano niya. Nga si Jesus Christ nagahibi siya hindi tungod sa kasakit, literally nga sa kasakit sa paglansad niya kundi nagahibi siya tungod sa aguni sang sala nga ginhimo sang tawo. Pasag gihapon ang cross nagahambal kag naga-remind sa aton about sa Dios nga ang Dios naton gugma. Go, man. Yes, Sir Wendell, you have Yes. something to share. Akong something ma-share din diri sa aton nga leksyon sa Thursday mga utod. Nga ini balang pulong balang nga gugma sir. Lisod gid ini insindihon sa tao nga perspective ang gugma sang Dios. Kaya nga man maghambal lang ibon mayra balang nga panghambalanon balang nga gugma pagkamatian. O di ba? Kay sa gugma hambal sang kalibutan dapat hindi pagkamatian. Mangita ka naman sang iban para ipuli. Pero hindi na amo. Ang gugma sa Diyos, it is unfathomable. Hindi ito maintindihan. Nga ang Diyos gidaw, magpakamatay, giaman kanya, katapos giayo paghimo, nagpakasala ka, sala mo na, tapos ang Diyos mo palit sa sala mo. Lisod intindihon. Pero that is the image of God. Nga, gipaintindi sa aton nga siya yang nga creator, biskan balis karon ng kalibutan, siya gidya gugma. Yeah. Amo ginaang na. Okay. Ang ako nakita di Sir Matt, Sir Wendell, inisiyag na tawag sa English nga paradoxical statement or phrase. Imagine, creator cross. Oo. Both extremes na siya. Ang manunuga, ginalansang sa cross. Kaya ginalansang sa cross siya. Mga kriminal na niya. Ariya ang manunuga, creator, ginalansang sa cross. Pero gapakita sini kung sino ang atong Diyos. Ang ibang nga reliyon, Sir Matt, hindi makahangop. Hindi sila makabaton sang cross. Ang sign sa Christianity cross. Ang ibang nga reliyon, hindi. Kaya hindi sila makapati nga ang Diyos patyon. Sa cross. Ang ilay Diyos siya gamanan, hindi mapatay. Pero ini nga Diyos ng Kristiyanos, napatay. Na it only shows kung sino nga klase sang Diyos. Na amo ganitong silingo kay na pagham-imbitar kay Juan saka diri sa langit. Ang una gid niya nakita ang lamb. Ang ano ang lamb? Siling niya, the lamb of God. Pagasin kapungko sa trono. Ti ang lamb na simbolo na sang cross. Ang ubiha nga ginahimo bilang sacrifice. And that is our God. Grabe mga kauturan.
Hindi matungkad ang iyang paghigugma para lang ikaw kag ako may kaluwasan. Yes, sir. Praise the Lord. Mat meara ka. Sa kanami, Pastor, no? Nga ang aton niya nga perspective abilain Oo. lain sang sa iya sang Ginoo. Gusto nato niya kay tungod nga Dios siya gamhanan siya. Gamhanan siya. Ipakita niya ang iya nga gahom Oo. paagi sa kusog Sa sa kusog. course, no? Pero iya sang Ginoo ya, ang iya nga gahom niya ginapakita niya paagi sa pagpailog gid sa pinakid kidalom. Gani nga sa aton nga mga followers niya, ang pinagid no ka best nga ma-manifest ang karakter sang Ginoo is through humility. Humility. And that's it. Amo ginaprim niya ako ginambat. The only way to go to heaven is to go down. To humble yourself. Mga kauturan, kadamo pagitan sa amo. Nga i-discuss sa inyo kagihatag. Apang wala na kita panahon. Ako na lang pagabayon si Sir Wendell sa iya last word and then eventually si Sir Matt. Yes, Sir Wendell. So ako lagin mas mahambal makauturan na sa last word sa aton nga leksyon subong nga ining intiro nga leksyon sa sini nga semana naghambal sa aton ka nagpaintsindi sa aton nga dapat naton simbahon ang tuod-tuod nga Dios nga nagtugas sa bilog nga kalibutan kag sa aton nga tanan. Kag kabay pa nga ang gugma man sa Dios aton mahatag man maminsahe sa iban aron nga sila man makahangop kag makaintsindi sa pagpalangga sa Dios sa ila. Amen. Yes, Sir Matt. Okay, no. Mabalik ako diri sa may key text natin. You are worthy, O Lord, to receive glory, honor, and power. Ang elders, hindi naghambal nga nakita ni Juan na nagasimba sa may Dios, no? Yes. Ginhambal diri nga you are worthy to receive. Wala ginhambal nga ginahatag namon sa imo ining mga butang kung ikaw worthy ikaw mag-receive. Kaya tungkol nga sa ila mismo kung galingon, balaan nila nga hindi sila able nga maghatag sa sini nga mga butang sa Ginoo. Pero ang Ginoo takos gid nga magbaton sini. Then amo ni siyang hambal ni Paul nga gusto ko i-conclude, Pastor, no, nga kun ari sa aton si Kristo nagakabuhi, amo lang ina siya ang time nga makahatag kita sang himaya nga worthy gid nga mabaton sa aton manluwas. Gani nga akseptaro naton si Jesus sa aton nga kabuhi paagi sa pagpatay sang aton tag sa kaugalingon sa adlaw. Yes. Mga kauturan, akong katapusan nga panubilin-bilin sa inyo mga kauturan. Maabot ang panahon nga ang isyu lang gid sino aton simbahon. Yes, kabay pa nga napundar na may dako na kita, napanggamot na kita sa aton pagsimba sa matuod nga manunugas ang kalibutan. Kay siya lang ang worthy, ang takos naton nga pagsimbahon. Wala na sang iban. Sa hindi pa si Sir Matt magtakop sa pinagi sa pangamuyo, ako na naipasalamatan ining aton nga mga sponsors. Ang magulutod, Gina Pedro Ilumer, Sir Alex Pehedero, ang mga magulutod, Marlene Jimmy, and Annie Litrino, ang mag-asawa, Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, ang mag-asawa nga John Luciano and Goldie Joligi Jr., ang mag-asawa Ben and Merel and Cheryl Berayon, Midon and Ido Vandes, Iboy and Jessica Malabanan, Juhan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, kag Mark and Merel Mendoza. Kabay pa ngang Diyos magkapakamayo sa inyo. Akon pangabayon si Sir Matt. Gamhanan kag maluluyo namon nga Dios, dako gid ang amon nga pagpasalamat sa imo pagpahanumdum sa amon subong nga adlaw nga ikaw takos gid nga magbaton sang himaya kag pagsimba. Tudloy kami Ginoo sa amon adlaw-adlaw nga pagpangabuhi nga kami Ginoo makahatag sang honor, sang glory kag sang praise sa imong ngalan. Kag kabay nga ining mga mensahe, ang lessons, ang mga punto nga amon nabatian, magaserbi ini Ginoo nga mga inspiration nga magatubo pagid ang amon mga gamot agud nga kun mag-abot ang tribulation sa amon adlaw-adlaw nga pagpangabuhi, hindi kami Ginoo malisang kag ang amon focus manginyara sa imo, maga-claim nga ikaw kaupod namon Ginoo, tub-tub gid nga mag-abot ang ikaduha nga pagkarimo sa pagsugat sa amon. Salamat pa kamayuha ang amon mga kauturan nga nagaupod sa amon through online. Kabay Ginoo nga sila man nakatuon, nakakuha sa mga punto diri Ginoo kag ini ila magamit sa adlaw-adlaw nila nga pagpangabuhi nga mapagkit sa tapi-tapi sang ila tagipusoon agud ini ila mahuptan madala Ginoo kag sila man mag-partake sang ginharian nga imo ginaman sa tagsa-tagsa sa amon. Patawara kami sang amon mga kasaypanan. Salamat sa pagpamati kag sa assurance nga ikaw magasabat sa sini nga pag-ampo
tungod amon inigin pangayo sa maluluyon nga ngalan ni Hesus. Amen. Amen.